May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaag sa ramang kay Malato sa Kika Channel 11 sa Kabagalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pito ka mga balay nasunog sa barangay Bata sa Bacolod. Mister kaganak sa punong barangay sa Valle Hermoso, ginpatay sang NPA. Cebu Pacific, nagayo nga magadugang nasang flights. Anom ka mga persona lakip ng isa ka pastor na dakpan nga nagagamit sa peke nga Vax card. Kag sa Digicast Weekend, bisitahon ta ang Mag-Aso Falls sa tripping ni Ruming kag isa ka NGO nga nagahatag sang water supply sa mga kabukiran sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 3 pesos nga saka sa bilisang kada kilowatt hours ng kuryente ang ipatuman sang Seneco karon nga bulan sang Pebrero. 11 pesos kag 51 sentimos per kilowatt hour na ang mangin residential rate para sa billing sa Pebrero halin sa 7 pesos kag 59 sentimos per kilowatt hour sa nagligad nga binulan. Sunod sa tagdumalahan sa Central Negros Electric Cooperative ang 3.91 sentimos per kilowatt hour. Nga duga nga saka sa bilis ng kuryente ang tuga sang increase sa generation, transmission, and systems loss charges kag pass-through charges. Sa 10 pesos kag 32 sentimos per kilowatt hour nga pass-through charges, nalakip ang transmission kag generation charges, mga ERC-approved adjustment, government subsidies kag taxes. Ginsiling man sa nga pamunuan sa Seneco nga nagapakita nga ang piso kag 18 sentimos per kilowatt hour nga ginasukot sang Seneco para sa distribution, supply kag metering kag reinvestment fund for sustainable capex o kun RFSC ang nagapabilin nga wala nagsaka humalin sang 2010. Kung lantawon, may 10-14% lang sa total bill amount sang kada kilowatt hour nga ginakonsumo sa mga konsumidor ang nagakadto sa utility firm. Sa number 9, Comelec Bacolod dismayado sa kadamuon sang illegally posted materials nga nakuha sang Task Force Baklas sa ikaduha nga Baklas operation nga ilang ipatigayon sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Halos mag-awas na sa truck ang mga ginpangkakas nga mga illegally posted campaign materials ang katapos ang Task Force Baklas sang ilagin usoy ang Dalan Araneta sakop sang Barangay Tangub sa Bacolod kaina sang aga. Suno kay Acting Comelec Bacolod Officer Attorney Revo Sorbito, nagapakita nga madamo sa gihapon sa mga kandidato kag ilang mga supporters ang wala nagasunod sa Fair Elections Act. It's very disappointing to note that they do not seem to care sa aton nga guidelines, sa aton nga rules, no. So this only shows the kind of candidates that are running for office. Ginsiling man ni Sorbito nga bisan may gintalana na nga common poster areas para sa mga campaign materials, madamo man sa gihapon sa mga kandidato ka mga supporters ang nagapangita sang paagi agod makapamintaha paagi sa pagpost sang oversized campaign material sa mga private property na lakip na diri ang paggamit sang billboard. It should be a moral obligation, diba, of a candidate or candidates or political parties to level the playing field, as regards campaigning. So we should not look for gray areas. We should not look for ways to circumvent the law. Dugang pa ni Sorbito nga nakahanda man sila nga maghatag sang legal assistance sa katapos ang task force kung mapasakaan sang reklamo sa ila pagpatuman sang lay. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, malapit sa 6,000 ka mga kabataan nga yara sa 5 to 11 na age group ang nabakunahan sa probinsya.
Sa datos ng Provincial Health Office as of February 17, 5,929 ka mga kabataan ang nabakunahan. 363,249 ang target. Sa karon paday ng pagbakuna sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya, kasubong man sa nagkalain-lain nga mga ospital. Samtang subong naman nga adlaw ang katapusan sang ikatlo nga National Vaccination Day. Suno kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sang Provincial Health Office, hindi kasubong ang kadamuon sa mga nagpabakuna sa unang nga National Vaccination Days nga ginpatigayon. Sa February 18, 6 a.m. nga datos, 55.96% sa masobra 2 million nga target sa Negros Occidental ang fully vaccinated. 62.17% naman ang nakabaton sang at least 1 dose sang bakuna. Nalakip na diri suno kay Fama ang mga kabataan nga ginpang bakunahan. Sa number 7, apat ka mga persona arestado sa iligal nga pagbulang sa San Carlos City. Arestado ang apat ka persona matapos madakpan sila sa akto nga nagapamulang sa Barangay Quezon sa San Carlos City sa Miyerkules. Naresto Sanday Tirso Bago, Saldi Plessing, Fernando Hacosalem kag Emmanuel Barbaroses Sr. Na-recover sa kapulisan ang isa ka pilason kag apat ka patay nga fighting cock. Kaso nga illegal cockfighting ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, malapit sa 200,000 pesos nga balor sang iligal nga droga ang nakuha sa buy-bust operation sa Barangay 27 sa Bacolod. Balik sa presuhan ang gindakop sadto bangod sang iligal nga droga matapos iniliwat maaresto sa buy-bust operation kahapon sa Barangay 27 sa Bacolod. Ang suspect amo si Caroline Binal nga isa ka street-level individual kag sa nagligad lang nga tuig nakagwa sa presuhan. Nakuha sa iyang 8 ka sachet sa ginapatihan shabu nga ginabulubanta nagabalor sang 190,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, mister kag anak sang punong barangay sa Banwas ang Valle Hermoso sa Negros Oriental ginpatay sa mga katapos ng New People's Army. Patay ang mag-amay nga Lucio kag Antonio Perater matapos sila ginpangluthang sa mga miyembro ng New People's Army sa ilasining nga balay sa Barangay Malang sa Valle Hermoso sang Miyerkules. Sa initial report sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, ang grupo sa mga rebelde ang nagpadulong sa balay ni punong barangay Beatriz Perater para magpangilkil kag ila man ginpahog ang pamilya. Wala ginhatag sa pamilya ang ginapangayo sang NPA suno sa Army. Amo nga ila ginluthang ang mag-amay sang punong barangay. Ang NPA nag-ako man sa pagpatay sa mag-amay kag ila ginalegar nga asset sang AFP ang pamilya. Kag kuno naguna palupok sang pusil Sanday Lucio kag Antonio gani nagbalos lang sila. Suno sa Army, hindi mga asset ang ginpamatay kag ginhimo lang ini nga rason sa mga rebelde. Ginpakamalaot naman sa lokal nga panguluhan sang Valle Hermoso ang pagpatay sa mag-amay sang punong barangay. Sa number 4, siyam na kasunod-sunod nga adlaw nga tig 2-digit na lamang ang na-record nga new cases sang COVID-19 sang Negros Occidental. 22 ang new cases sa February 17 nga report sa Provincial Incident Management Team. 1,877 ang active cases. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, wala naman sang may nagatiner sa mga quarantine facilities sang probinsya. Ang occupancy rate sang COVID-designated hospital sa Cadiz City yara na lang sa 40%. Ginalantaw nga yara na sa downtrend ang COVID cases sa Negros Occidental sunod sa iya. Nagapati si Diaz nga ang bakuna dako ang nabulig sa COVID situation sa probinsya. Mahimo man nga may mga nagpositibo sa COVID-19 pero wala na na-record kay wala nagpaidalom sa RT-PCR test o kung nag-antigen test kag nag-isolate na lamang. Sa karon mas madasig nga nalampuwasan sa mga naigo sa COVID-19 ang virus. Amat-amat naman ang pag-transition sa probinsya sa normal. Una nga ginbalik ang paggamit sa biometrics para sa time-in kag time-out. Mahimo suno kay Diaz nga sa Marso magabalik naman ang 5-day work week
sang mga empleyado. I was asking him if he's now open to return to a 5-day work week, and in principle he told me to do it on March 1. Though hindi na tama ka serious ang threat ng COVID sa aton, no? I think mainly because most of us now are already vaccinated. Sa number 3, dugang nga flights nga Manila Bacolod Manila ang ginahingyo sa airline company. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nakabaton sa sulat ang probinsya sa request sa Cebu Pacific Air nga magdugang sa duha pagid ka mga Manila Bacolod Manila flights sa duha nila ka mga flights sa karon. Nagakasayuran nga luyag sa among airline company sang apat tanan ka mga flights sa kada adlaw. Sunod sa kay Diaz, ginapaabot ilang Philippine Airlines nga bagang hingyo man sang dugang nga flights. Ini ang ginhatagan sang konsiderasyon sang probinsya. Sunod sa kay Diaz, labi na nga nagapanubo naman ang kaso kag madamo naman sang luyag nga mga kabiyahe liwat, may angot sa trabaho, pag-eskwela o kon magpaliwaliwa. Kung maaprubahan ni Governor Eugenio Jose Lacson, sunod sa kay Diaz, ang pagdugang sang flights ang igalakip sa panibagong executive order para sa bulan sang Marso. 4 flights a day ang ina-request ni Cebu Pacific. We already received a letter from them to start on March 1. No? I will consult with Gov kung anong decision about it. But I think as long as ang aton minimum requirements of vaccination card and S-Pass is complied with, I think though there would not be any problem. No? The reason again for S-Pass is that bilog kita yung probinsya eh. Damo kita LGUs, 31 cities and municipalities. They need to know kung may maabot sa ila. Sa number 2, anom ka mga persona na lagip na ang isa ka pastor ang nadakpan nga nagagamit sang peke nga vaccination card. Wala sa ngalan sa database ang Emergency Operations Center ang pastor nga nagtuyo magkuha sang vaccination certificate sa mall sang Huwebes sang aga. Suno kay M. Ang, Executive Director sang EOC, sang ginusi sang Vax card, sang pastor, wala nagmatch ang ngalan sang vaccinator tubtub nga napatod nga peke ang iya dokumento. Kaupod sang pastor ang iya misis kag bata nga lunsay, magakuha kuntani sang vaccination certificate nga requirement sa ila pagbiyahe sa China. Ginsugid man sang pastor nga nagbayad siya sang 700 pesos para sa peke nga Vax card. Tatlo pa ka mga magpamilya nga nagkadto man sa help desk ng EOC para magkuha sang vaccination certificate ang nadakpan nga naggamit sang peke nga vaccination card. Ginako man nila nga nagbayad sila sang tag 1,000 ka pesos para sa Vax card suno kay Ang. May ihibalo na ang EOC kundi inhalin ang mga peke nga Vax card kag kung sino ang ginatumod nga barangay nurse nga yara sa likod sang illegal nga hilikoton. Magapasaka sila sang kaso nga falsification of public document kag pagsupak sang Republic Act 1133-2 ukon ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Batok sa anom nga nadakpan naggamit sang peke nga vaccination card kag sa iban pa nga imbolbado. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka sunog ang nagluntad sa barangay Bata sa Bacolod kainasang udto. Madasig naglapta ang kalayo sa nagaikit-ikit nga mga pamalay. Nagkinarankaran ang tanan sa may isa ka lalaki nga nagbalik pa sa nagakasunog niya nga balay kag wala na makit-an pa. Yaring report. Nagbinuligay ang mga katapos sa Bureau of Fire Protection, mga volunteer ng mga bumbero at mga pumuluyok para mapalong ang kalayo sa Purok Sawmill 3 sa barangay Bata sa Bacolod kay na mga launa sang hapon. Ang iniga bumbero nagmask ang may karga ng oxygen sa pagsulod sa lugar para hindi masuffocate sa nagapuog na aso. Hindi siya makuha, sir? Suffocate? CBA? Grabe aso, Samtang nagakinarankaran ang tanan, ang ini nga lalaki nagpanugid sa mga pulis nga may isa ka lalaki nga nagpanghabol ang nagbalik liwat sa nagakasunog niya nga balay kag wala pa makabalik liwat. Okay gipot sa talawa sa kabol.
Kaya balik ko niya una nito, bata, ako kasama lang to. Yung pong gado na mo, hindi na ako balik, kaya ito siyempre, plan daan, nag-isang pocket daw, wala na. Hindi siya nagpapaligan na mo, pawis ang pabalik, kasi subong, wala kami kita. Si Delirico Puerto, bago lang namatsan sang bana, nagakurug-kurug siya samtang ginaistorya, nagaluto siya sang hinali na lang magdaba-daba ang balay sang katupad nila. Galuto-luto ko anay kay gasiningit to sila nga may sunog ko. Dayon nuwa ipayas amon. Dason daw kabatay ko nga daw init ara na sa isa dason nga balay to. Dasig lang kay ang hangin tudo-tudo mo. Inilang ang naluwa sa ilang nga mga gamit. Iyaan yun pag-abot sa maabtan nga halos wala may nabilin sa ilang mga. Kaya ang ako lang nanay ari de. Tapos di pagka-abot ko yan nag-amon na ni amon balay. Ano? Oo, boss. Oo. Si Alfredo Amilin naman, nag-ayo sa mga bumbero kung pwede pa masalbar ang mga hardwood nga yara sa sulod sang iyang furniture shop. Wala gid siya sa may naluwas sa iyang nga mga gamit. Furniture, oh. Damo na nga pabira ko daw kay may mga kahoy na sulod mo, mga hardwood, kung di ba tapat ng klayo da, maduga maibuan. Dugay-dugay ang ginanunsyo nakita na sa piyak naman nga side sa mga nasunog nga mga balay. Nakaluwas siya. Ano sa? Nakakuha ko daw, nakakuha na. Meron kita siya? Oo. Sa taytay, sa nangagi, naglibot. Oo. Kaya tabok itong taytay. May mga ginpang tabangan kay nagsaka ang blood pressure bangod sang natabo. Munde to, sir? Ha? Yung mga pila, sir? Wala. Nag-takamipin nila, sir, sa Bacolod. One metal size. Sa inisyal nga investigasyon sa Bacolod DFP, anong tanan ka mga balay ang totally destroyed kag isa ang partially damaged. Nagsugod ang kalayo sa balay ni Jenny Castillo. Hindi pa mapatod kung ano ang ginalinan sa kalayo, pero ginabulubanta nga yara sa 225,000 pesos ang halit sang sunog. Pang good vibes naman sining nga weekend ang amo ni ga-offer sa inyo. What ang Mag-Aso Falls sa Kabangkalan City? Duha man katuig nga nagsirado sa publiko bangod sa pandemic. Na-charge ang busay kag subong amo sinika. Daw swimming pool ang kulor sa bantayan buwas sa tripping ni Ruming. Kag nakahibalo ka mo bala nga may isa ka non-government organization nga nagabulig dala sang matinlo nga supply sang tubig sa mga kabukiran. Libo-libo na ang ilang nabuligan nga maghapos ang pagsinalayo bangod sang supply sang tubig. Aton sila kinalahon sa Baganihan naman sa Domingo. Barb, nakakatukan sa Mag-Aso? Doon nakalabay lang kuming. Kag naglili ng bala, pero silingan nagtinerge. Ako before doon nakakatukan dugay-dugay na mga 10 years ago, ba't hindi siya mo naka-blue sa tubig pagkita ko na tubig? Katahong, biskan di ko kabalo mag-swim, dumaganyan ko swim. Ito ka, Barb, nga Mag-Aso ang tawag. Kigaso, di ba? Mag-Aso ang tubig ka, kung ido sa area sa muna. Tuod bala. Tuod din na sa tabo kami. Joke. Tuod din na yan. Kagawin itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kayo man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes ang Romeo Subaldo. Happy weekend.